Nabyuganay sa aga, isaysay kay Kuya Hil, kuskus balungos kag madamo pa. Ini na mga programa, paghahatag kasadya, sa ASFM magtutok na. Sa ASFM, sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, sa ASFM, 106.9 sa FM ta. Nabyuganay sa aga, isaysay kay Kuya Hil, kuskus balungos kag madamo pa. Ini nga mga programa, paghahatag kasadya, sa ASFM magtutok na. Sa ASFM, sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, sa ASFM, 106.9 sa FM ta. 106.9 sa FM ta. Sa ASFM, aton ini pamati na. ASFM, the community radio. Sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, sa ASFM, 106.9 sa FM ta. Sa ASFM, sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, sa ASFM, 106.9 sa FM ta. 106.9 sa FM ta. 106.9 sa FM ta. ASFM 106.9. Dula kamo nagapamate sa Kuskus Balungos sa NYGC Blind Drama sa ASFM. Gaupod kay Papa Mel kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Magpamati na. Magsadya ka. Sa barangay namong may duha ka tigulang. Hello. Good day na naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome na naman sa aton programa Kuskus Balungos. Why di subong si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy? Upod ko diri subong si Migo Etan. Migo Etan, mayong adlaw sa imo, Migo Etan. Mayong agaman sa iyo tanan. Welcome naman sa amon programa nga maghatag kasadya. Ini programa namon ni Papa Mel nga Kuskus Balungos. Lain gyud gali kon kita nga duha, Migo Etan, no? Kay parito yung huben mo. Oo, lain yung mga tigulang yan o, lain yung ilay pagpangalagad dyan sa kahanginan. Ano ito nabatiyan ko? Ay, ano na una ka mo di ha? Muperte ba? Ano? Hari na sila. Sige, pungko na ka mo di ho. Ano to? Pare Miloy, mayong adlaw sa imo? Mayong adlaw sa imo, Prelyong. Baka ginhigop mo gida ng kape nga ginbutang ni DJ White Rose, oh. Bebe, higopon ko man ibe ang kape nga ginhatag ni Kuya Helbe. Bako na, up. Mayo lang kayo maula, ginbutong mo yun ng baso. Good day, sa aton mga pinalangga nga matag palamati mga suki sa kahanginan. Kamusta na kamudi sa aton matag palamati sa merkado? Sa may kapihan dira, baw nagahigop-higop sila siyang mainit nga kape kag naga-show siyang mainit-init nga pandesal ga pamati sa aton Premiloy. Tadan nga naga pamati.
Bayo, adlaw sa inyo tanan-tanan. Oo, baw kanami sa aga naton Premiloy labi na gid kon pagbugtaw ta sa aga mga muyo kita ka magpasalamat Premiloy sa tanan nga tion kay nga ari naman kita diri nakaupdanay naman kay kun wala inigin tugot Premiloy wala gid kita diri sa Ang pinakanabi sa aton nga adlaw-adlaw nagapasalamat kita sa katabo nga mga maayo sa kabuhi naton. Oo. Wala. Di ambal nila Premiloy ang mga lain kuno nga nagakatabo sa aton pasalamatan ta man na Premiloy. Dapat kasi na o kung dapat ang maayo lang pasalamatan ta. Pasalamatan mo ng balain kay tungod sa balain nga nagatabo bakod ka kag nagapaminsar nga maghimo usang maayo. Wow, konami siyang ibupunto. Batsak tungid na tuod. Kay sabi, ang ginapasalamatan ta lang ang grasya nga nag-abot. Kung kay isa, may ara mga pasalamatan ta man ng disgrasya. Ano gadwa-dwa siya. Kung madisgrasya sila ya, ati pangamuyo Oh, Kung ikaw yung madisgrasya, ati marisi. sobra ka naman yung buhay sa akong Premiloy. Pero sa pagkamatuod lang mga kanaysaga, kanami gid, no? Mga ka-IS, nga ari naman kamo nagaupod sa amon, nga nagapropamate, no? Message lang kamo kay Kuya Hill sa inyong mga request, kag sa inyong mga comment. Pwede kamo maka-PM sa amon ni Premiloy. Pangitaan nyo lang ang account sa nga NYGC Blind Drama sa YouTube. Kung pa nyo kami, sindan nyo kami sa stars. Wow! Kung di gani, diri sa aton, bala nga Facebook account dito, to Emilio Papamel. Amon nga Facebook account gali, Emilio D. Magbanwa. Pododo kadugay nangangalan Premiloy no Emilio, gid ba? Balabog ang D, Dugay. Emilio D. Dugay. Emilio Dugay Magbanwa. Kaya mo na. Oo. Sige, no? Sa ato naman tagpalamati, bantayin ninyo, kay pabati na namon sa inyo ang mga kanta nga sigurado gid nga inyo maluyagan. Pareho siyang mga creation ni Toto Romel Pineda nga mga music Premiloy pamatian nila na. Uy, pagkali ka sugod greetings, kaya chat na ka mo. Karoon lang blad. Oo, karon lang kamo chat. Boy, basi si Basyang ka pangayo naman guro sang pamahaw kay bati ko ka panamkon si Basyang. Tuloy lang magayo sa sakon kay Cardiac sa sakon. Sige, pamating ka mo mga kanaysaga, mga kay-IS. Ari na nga to ng mga musika nga paragid sa inyo tanan-tanan. UIGC Blind Drama. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Koskos Malungos. Kauno ng buriring hindi problema, pamatiin nyo lang ining akong kanta. Isa ka paagi ka mo ang sugiran, buriring manamit kaayo isudan. Buriring gatuhaw hulyo kagagusto, sana sa Kupansang segundo distrito. Hindi gid ka mo mahadok sa pagkaon, wala inikulba nga pagadumdum mo. Buriring, buriring, luto bala ka mo kay aton tilawan. Buriring, buriring, ang kanamit hindi gid naton malimtan. Lang taon laway ang itsura, dako iyatian gamay ang ulo niya. Daw ka ang bitsang buti di kong tulukon, apang manamit ka ayo kong lutoon. Lakutan sa santor libas kag margarinan, luto nga pinaksiwaton maluyagan. Sa aton pagkaon parisan sang kanon, iya ka namit aton gid nga handumon. Buriring, buriring, luto bala ka mo kay aton tilawan. Buriring, buriring, ang kanamit hindi gid naton malimtan. Kauno ng buriring hindi problema, pamatiin nyo lang ining akong kanta. Isa ka paagi ka mo ang sugiran, buriring manamit kaayo isudan.
Buriring gato how Hulyo kag Agosto, sana sa Pansang Segundo Distrito. Hindi gid ka mo mahadlok sa pagkaon, wala inikulba nga pagadumdum mo. Buriring, buriring, luto bala ka mo kay atong tilawan. Buriring, buriring, ang panamit hindi gid naton malimtan. Buriring, buriring, luto bala ka mo kay atong tilawan. Buriring, buriring, ang iya ka namit hindi gid malimtan. Ang iya ka namit hindi gid malimtan. Diin ka naghalin, buriring. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Kuskus Balungos. Katulad ka sa isa ka bulan, nasa harding bago lang nabuskan ang imo makahamo. Sang tanang ginahangat, tagang imo makatahong, wala gid sang may makatukong. Kung ikaw ang mag-iay-kiay, daw Pilipina gid nga tunay. Kung ikaw ang magyuhong, kanamisan imo gimpol, subuman sang imo guya, namanaya-naya. Bamod sa imo katahong, bisan sino nagahandong, nga maangko na paghigugma mo, uinday nga matahong. Kung ikaw ang maglabay, di sa amon nga balay, ako sa imo kapangilay, bangod sang tuman nga kalipay. Ay, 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 ay. Kutis mo manapor sila na, among magbiyag sang apon nga gugma. Pagigugma nga lapin putli, pangayit sa imo nga kaputi. Sa apon pagisahanon, pirmi ka sa panamduman ako. Bangod sa imo katahong, bisan sino naghahandong, nga maangko ng paghigugma mo, o hinday nga matahong. Kung ikaw ang maglabay, diri sa amon nga balay, ako sa imo kapangilay, bangod sang tuman nga kalipay. Bangod sa imo katahong, bisan sino naghahandong, nga maangkon ng paghigugma mo, uinday nga matahong. Kat kung ikaw ang maglabay, diri sa amon nga balay, ako sa imo kapangilay, bangod sang tuman nga kalipay. Ay, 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 ay. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Kuskus Balungos. Kung makita ko nga nagkaugdanay kamo,
init ako guba ang adlaw ko sa inyo. Wala ko kapalo nga asupong sining nga batyagan ko. Nasakitan ako piskan hindi ako ang nubyo mo. Ang kasing-kasing ko nagkatuko, kagaw malupok na ining dugan ko. Kung makita ko nga nagatupaday ka mo, oh, oh, iskan hindi ko ikaw nobya. Pirmi na lang ako kasilot sa iya, kag nga asya pa, kag hindi na lang ako. Tani mabalaan mo ang balatyagon ko sa imo. Nga ikaw gid lang ang hinahigugma ko. Wala ko sang kaisog ihambal ini sa imo. Kay nahadlok ako basin ako ang bastidon mo. Ang kasing-kasing ko nagkatuko, kag daw malupok na ining dugan ko. Kung makita ko nagkasit sa inyo, oh, oh, iskan hindi pa kita nga duwa. Pirmi na lang ako gasilo sa iya, kag nga asya pa, kag hindi na lang ako. Oh, oh, ang kasing-kasing ko nagkatugo, kag daw malupok na ining dughan ko. Kung makita ko na nagatupaday ka mo, oh, oh, iskan hindi pa kita nga duwa. Pirmi na lang ako gasilo sa iya, kag nga asya pa, kag hindi na lang ako. Oh, oh, iskan hindi ko ikaw nobya. Pirmi na lang ako gasilo sa iya, kag nga asya pa, kag hindi na lang ako. Oh, oh, oh. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Kuskus Malungos. Nagahulat ako sa handumong, nga batunon mo ining paghigugma ko. Kasubong sang ginpangako ko, nga hindi mabago bisan tugtugsan o. Higumaon ka sang wala duha-duha, ikaw gid lang ang ginapalangga. Mabunay gid bala palangga ko, nga ako higumaon mo. Halos tanan himon ko para gid lang sa imo. Gani maluoy ka batunan na ang akon paghigugma. Kay ikaw gid lang akon palangga. Saligan mo nga ikaw gid lang ang nag-aisanon
Nga imo lang ininabadyagan, pagpalangga kapag higugmang nga walay katapusan. Higugmaon ka sa wala duha-duha, ikaw gid lang ang ginapalangga. Mapudlay gid bala palangga ko, nga ako higugmaon mo. Halos tanan himon ko para gid lang sa imo. Gani maluoy ka batunan ang akon paghigugma, kay ikaw gid lang akon palangga. Kay ikaw gid lang, kay ikaw gid lang akon palangga. Kay ikaw gid lang akon palangga. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Kuskus Malungos. Sa una pa lang kita nagkilalahay, daw malawig ng atong nga pag-utanay. Gindog si takag, kag ikaw nalipay, tumangat ako sa imo nga dagway. Nag-abot ang adlaw, ako may ginlaktan dito sa isang kapalayok na lugar. Pag-igad sang duha ka bulan, nagbalik ako. Nabalitaan ko, ginapangita mo ako, kag nalipay ako. Sa pagkakala na itong liwag, kalipay ang nabatyagan. Nagapitik, ini akong dughan. Di mo nga mga yukom, among nagbihag sa akon. Ikaw biglang ang akong nga inspirasyon. Ginhatagan mo ako sa rilo, isang nagkasingsing ginhatag ko sa imo. Nagkadlaw ka kag ginhagos mo ako, kag naghambal ka sa akong nga I love you. Nag-abot ang adlaw, ako may ginlaktan dito sa isang malayo na lugar. Pagligat sang duha ka bulan, nagbalik ako. Nabalitaan ko, ginapangita mo ako, nagnalipay din ako. Sa pagkitala na itong liwat, kalipay ang nabatyagan. Nagkapipit, ini akong dughan. Ang imo nga mga yuhong, among nagbihag sa akon. Ikaw gid lang ang akong nga inspirasyon. Sa pagkitala na itong liwag, kalipay ang nabatyagan. Nagapitik, ini akong dughan. Ang imo nga mga yuhong, among nagbihag sa akon. Ikaw biglang ang akong nga inspirasyon. Sa pagkitala na itong liwag, kalipay ang nabatyagan. Nagapitik, ini akong dughan. Ang imo nga mga yuhong, among nagbihag sa akon. Ikaw biglang ang akong nga inspirasyon. Ikaw biglang ang akong nga inspirasyon.
Pwede pa ay nga mabalik ang panahon, sa liwat imo ako tuyanon sa imubot ko, tani mabalik pa ang mga panaan naton. Di ko na ikaw pagbayaan, di ka na mag-isahanon. O nga bala nagkakasubo ako, may iban ka na, may buwas pa ayhan, nga sa pagbukaw ko kaupod ka. Sanggalong may kasan nagkagpaglaong, bukos ang akong pagsali sa pilidhon nga gugma nato. Ikaw bilang ang ginahigugma ko, ikaw ang kalipay kang paglaong sa kada adlaw, ang ginahandog kun malambot pa sa katutuban. Ining kabuhi ko ang ginapitik sang tagipuson. Ikaw gilang ang ginhatag sang mga kapituunan. Sa akong dalambuhanon, ikaw ang katumanan. Sa akong kabuhi, ikaw ang kabuusan. Ikaw gilang ang ginahigugma ko, ikaw ang kalipay kang paglaong sa kada adlaw, ang ginahandog malambot pa sa katutukan. Ining kabuhi ko ang ginapitik sang tagipuson. Ikaw ASFM, sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, sa ASFM, 106.9 sa FM ta. Sa ASFM, sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, sa ASFM, 106.9 sa FM ta. 106.9 sa FM ta. 106.9 sa FM ta. ASFM 106.9. La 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 la. Pamatiin ninyo ining amon kanta, inaalad niyang may paghigugma. Kami nagabinuligay, nagapalanggaanay, kag nagakinasadya. Diri may kalingawan, balita kag musika, upod na ang drama-drama. Amo ini ang kabuhi namon nga tatlo,
kag Emilio. La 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 la. Pamatiin ninyo ining amon kanta, inahalad nga may pagigugma. Kami nagabinuligay, nagapalanggaanay, kag nagakinasadya. Diri may kalingawan, balita kag musika, upod na ang drama-drama. Amo ini ang kabuhi namon nga tatlo, si Romel, Hil kag Emilio. Amo ini ang kabuhi namon nga tatlo, si Romel, Hil kag Emilio. Si Romel, Hil kag Emilio. Magpamati ka na para malingaw ka sa ASFM. Sa ASFM 106.9 sa FM ta. Sa ASFM, sa ASFM magpamati ka na para malingaw ka sa ASFM. ASFM 106.9 sa FM ta. 106.9 sa FM ta. 106.9 sa FM ta. ASFM 106.9. Okay, antes kita magpadayon, yari anay ang aton mapuslanon nga mga pahanomdom. Magabalik kami pagkatapos ni Dirigid lamang sa ASFM aton ini tula Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. ASFM Kuskus Balungos. Kuskus Balungos. Upod kay Lolo Ilyong, Lolo Miloy, Papa Mir, Agnis Katiren, Kuskus Balungos at Tuni. Paandara na ang radyo kada aga kay sigurado gid nga malipay ka sa programa nga napunan sang kasadya. Kaupod mo sa paghimo sa imo pamahaw, pagtimpla sang mainit nga kape, kag manamit nga pandesal. Ari na ang Lambyong Ganay sa Aga. Sigurado gid nga napunan sang balita, komentaryo, musika, kag may komedya pa nga mga drama. Lambyong Ganay sa Aga. Sa inyo magapukaw, kaupod nyo sa inyo pagbugtaw, sa tagsa kapagpamalo sang manok. Ari na ang Lambyong Ganay sa Aga. Kaupod sa inyo ginasaligan, Kuya Hil Andan, kag araman si Lolo Berto, kag ang aton ASFM barkadahan. Lambyong Ganay sa Aga. Magpamati na, kag malingaw ka. Lambyong Ganay na ta, kada aga. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Lambyong Ganay sa Aga. Lambyong Ganay sa Aga. Lambyong Ganay sa Aga. Programa nga magapasadya. Puno sang kalipay. Sinapot kantahan, balita kagiban pa. Lambyong Ganay sa Aga. Adlaw-adlaw nga aton pamatian. 106.9 ASFM, The Community Radio. Istorya sang kabuhi. Istorya sang pamilya. Kay gusto makigbalik ang asawa ya sa iya, pero hindi na siya. Istorya sang paghigugma.
So ikaw, kay hambal ka man, hindi ka na malipayon, for the sake na lang sa kabataan, para sa akon, di ginagyapo na. Isaysay kay Kuya Hil. Kung palangga mo pa siya, handa ka magpatawad sa iya ginimo Programa nga magapamati sang inyo problema. Ari lang ang mambal ko sa imo, binagbinaga sang maayo. Isaysay kay Kuya Hil. Programa nga magapabati man sa mga matahom nga musika. Ikaw lang ang ginahigugma ko. Kag pwede pa kamo makapanamyaw sang inyo pamilya kag kabarkada. Isaysay kay Kuya Hil. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Magpabati paagi sa pag-subscribe sa NYGC Blind Drama. I-type lang sa search box ang inyong mga YouTube ang NYGC Blind Drama. Kag magpamati sa mga drama nga puno sang aksyon. Tingga mo. Hindi. Para sa haringin nyo. Dali lang. Aryan na yun. May ano ko sinyo. Ano na? Ano na dyan? Arayo. Hindi mo ito dyan. Amo maniwan si Poldo. Dirara ka mo. Lakas. Drama nga puno sang hugot kag paghigugma. Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine. Palayuin ang anak ko. Kat, kung mag-break man ka mo, ari ako. Gusto ko gidya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag, masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong na traffic pa siya ay. Drama nga puno sang komedya. Uy, Parimiloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli? Wala pa pelyo. Gusto mo makakita? Din. Pang-espiho bala, kaglantawang buli mo. Mga abyan, kag pinalangga sa YouTube makato. NYGC Blind Drama, di pugid makita mo. Mga sugilanon nga makatalandog daw pelikula sa radyo. Pamatian gid ninyo, kay ini para sa inyo. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama na makapukaw sa tagipuso ang nga masubo. Hindi pagkalimtan na mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Sa ka-upload, may bago madrama nga pamatian. Mga karakter nga mapakulonyag sa istorya magapakadlaw. Mga pagtulon-an sa kabuhi, diri man makita kag matun-an. Ganidali na pamatian ng drama nga amon ginahanda. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tabi-puso nga masubo. Hindi pagkalintan na mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Kung gusto mo nga mag-relax kag maglingaw-lingaw, NYGC Blind Drama ang sabat. Hindi ka gid maghinulson. Mga tingog na nagahatag kabuhi sa istorya nga aton ginapamatian.
drama para pagit sa inyong tanan. Nagasakit bala ang inyo kalawasan. Mayong adlaw naman sa inyo. Welcome naman sa ating programa diri sa malingaw kamo kag makapamati sa maayo nga mga musika kag masadya nga mga pakadlaw nga mga drama. Kuskus Balungos. Bo Premiloy, puro istoryahan ni vlog gamay lang ho. Ang parte pala sa masahe Premiloy. O kay ang masahe gali Premiloy makapaayo gid sa lawas ang tao. Ang masahe gali Premiloy makabuligid sa lawas ang tao. Ilabi na gid bala ko nagaedad na kita Premiloy. Oo, dako gid mabulig sila kay makakuha ida sa aton kita batsa ka mga stress. Abi mo Premiloy, kung magpamasahe ka gali, nagagwa galing imo. Nado? Ang imo natural nga mga pain reliever sa lawas kung magpamasahe ka. Dokuan siya bulong lang kita bakal sa market. Ano kayo may mga pain reliever pre-ilyong nga mabakal naton sa tiyangge. Pero abi mo Premiloy, hindi na kinanglan magbakal pa kita sina. Kaya nga mabakal ka pa sina nga kung masahion ka gali, gakuha galing pala nakit siyang lawas mo. Kayong natural yung pain reliever sa lawas mo. Nagagwa Premiloy. Gani amo na ato na mambal, no? Magpamasahi ka mo sa tanan-tanan yung mga blind massage yung makita nyo da. Sakit konti massage ko. Sakit Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga blind massage sa inyo lugar. Dali-dali, magpamasahe na. Nagasakit bala ang inyo kalawasan, nagalingin ng ulo ay tinulugan, panuhot kagkakapoy ang nabatsagan, magpamasahe ang sabat sinitanan. Sa kabudlay sang atong nga mga trabaho, hindi malikaw ang nagsakit ang ulo, gani dali magpamasahe na kamo. Mabasyagan mo gidang kay epektibo. Magpamasahe na, mangin mataway ang pamatyagan. Magpamasahe na, sa panuhot ikaw mabuligan, sa kakapoy ikaw mabuligan. Ganing dali, magpamasahe. Na permi nga aton ginahambal nga dapat magpamasahigid. Premiloy, kung gusto nila magpamasahe, pwede di sila makakadto sa Barangay Bato, Purok Paraiso, Sagay City, Premiloy. Pangitaon lang nila si Kuya Hil Andan o hindi gani magtawag o kon mag-text kay Kuya Hil. O kon magpakig-angot diri sa ESFM. Kung makapakabankalan ka mo, pwede ka mo makakadto diri sa lower ground floor ga Isano Grand Mall, Kabankalan City. Pangitaon nyo lang daang Saira Blind Massage. O kung makaabot ka mo diri sa mall, kadto ka mo sa basement, tapos ang balon nyo, kundi hindi ang masahian sa mga bulag. Dira makita nyo daang aton yung mga masahista. Gani, ano pang ginahulat ninyo, magpamasahe na. Kuskus Balungos, programa nga maghahatag kalipay. Punos ang kasadyahan kakalingawan, may drama, musika, kantahan pa. Kaupot si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy, ang atong paborito. Si Papa Mil, tingog nga ikaw ang kiligon.
Si Miss Catherine may tingog na matahong. Hugot lines, mga makapayuhom sa imo. Kuskos, palunggos, pakatlawon ka. Kuskos, palunggos, pamatiin ninyo. Sa radyo mabatian ng kalingawan, kasadyahan kang istorya nga hindi matupungan. Kuskus palungos, espesyal gid sa tanan. Kuskus palungos. Sugilanon sang kabuhi, paghigugma kat pag-abyanay, ang mga pinasahi na musika nga hindi mo malipatan, diri mo lang mabatian. Lolo Ilyong kag Lolo Miloy, Papa Mil kag Miss Catherine, kalipayang itulog sa inyo tanan. Kuskos balunggos, pamati ninyo. Sa radyo mabatian, sari-sari nga mga istorya, ang amo ni drama, kuskus balunggos, espesyal gid sa tanan. Kalibantayan nyo sa inyo mga radyo, atun ini. Kuskus balungos. ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes occidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan, kag ang aton program director DJ White Rose. Sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama, kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton ini. Bye-bye. Hello bye-bye. kamo, hello. Hello kamo. Bye. Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay. NYGC Blind